sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:15. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas, Aksyon, Balita, Banat, Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sa katapusang biling adlaw subong no Martes, mga ka-aksyon, June 30, was July na, action hands, no? July na, gahilapit nga nagahilapit. Mga ka-aksyon, nanong plabuton sa July, mga ka-aksyon, ti ang status sang probinsya kag syudad, mga ka-aksyon, pero daw still magpabilin kita sa MGCQ. Ano ay han, no? Sige, kamusta ka mo, mga ka-aksyon, amon sa kanginan, kabayuntang, ang aton sining nga mga ka-aksyon ang ihara lang sa inyo tag sa mga puluyan kung wala sang dapat nga hilikoton sa sining adlaw, mga ka-aksyon, kabayuntang yara lang kamo sa inyo sini tagsa ka mga panimalaya nagapabilin kag sa gihapon yara lang kaupod ang bugos nga pamilya. Kabudlay gid sang sitwasyon, no? Kay daw kabudlay gid, basta kabudlay hindi na ta magsalit pa ka palayag sini, basta ginabantayan ta ang COVID-19 nga kabayunta nga hindi lang maglapta, mga ka-aksyon, no? Ay, kabudlay kong kaisa kag diri sa Region 6 daw.
kamatyagan ko do balik sa hindi among sitwasyon. Pero wala pa man amo na kung kaysa nga kabudlay gid sang sitwasyon. Sige. Basta sa sining nga odto mag-inopdanay kita upod ang mga reports sa aton sining nga mga action reporters sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Kalakip man mga kaaksyon ng aton sining nga mga balita gikan sa News Center dalon taman karon dugay-dugay. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon sa mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa syudad sa Bacolod? Oks lang aton sining nga pagsinalayon. Grabe gid mga salakyan diri subong kadamo gid daw balik sa normal gid yang aton sitwasyon no. Back to new normal. Ba, kanami lang yambal pero kung execute mo daw hindi ka gid ka saho no. Pero way ta mahimo sini. Way ta choice sini mga kaaksyon. Halong lang ang kalabanan gid no. Halong lang. Way man ta perdihon kung nagahalong lang kita nagka-face mask kag social distancing gid lamang aton sining nga ayo no. Sa mga kaaksyon ta outside sa Bacolod, sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon, kamusta ang aton sining nga pagsinalayo sa sining adlaw? Oks lang kita dira. Kabayon ta nga paukihon ta lang kay kabudlay kung kaysang hindi bla mag-okay. O sa mga kaaksyon ta dira sa Negros Oriental side, nga porsyon sa aton sining nga isla, oks lang man kamudra kag kalakip man sa bugos nga Region 6. Sige, ba may isa ka doktor nga nagpositibo dito sa record sang Department of Health. Siling ni Mayor Jerry Triñas sang Iloilo, siling niya kay balo kamo ang isa ka doktor nga positibo sa COVID-19 halin sa Negros Occidental sa syudad sa Bacolod. Nakihalubilo man sa mga kaupod yadra. I don't know, no? Basta wala man lang report diriya sa aton. Depende na sa sitwasyon, no? Okay. Kag sa mga kaaksyon ta dira nga way pa makachibog pag mata-mata. Kung may chibugon sa siningod to, pero sa nagaluto pa, karon dugay-dugay. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Balita sa inyo ni Aksyon Eden Abuso. Pagpadala sang mga doctors gikan sa Region 6 nga tuyo i-augment sa Region 7 para sa away kontra COVID-19. Temporaryo nga ginholdanay mga kaaksyon. Kagiban pa mga balita sa Kapitolyo, pakarunan ta ina dugay-dugay. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Dale Salazar. LTO bitaw kagiban pa liwat nga gin-intensify ang operasyon batok sa bike lane obstruction sa syudad sang Bacolod. Kung hindi kita paglukpan, di man ta magkaran-karan. Kaya kung lukpan na kita, amo na ang pagkaran-karan ta. Kadugay na nga implementasyon, nagkurit-kurit, man ta naguyang-uyang, man ta sang kurit si gadalan, tapos paparkingan ta man lang, pabutangan ta pa for sale, na ano nga implementasyon nga gakatulog kung kaisa, tinami man pukawo na, kay kung kaisa daw, di mo maintindihan ang sitwasyon,
Kagiban pa mga balita sa Bacolod City Government, dugay-dugay, hibalon ta, we have Aksyon Dale Salazar. Samtang sa Bacolod City Police Office, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, isa sa apat nga nagbuno kag nagkastigo sa POJ driver na dakpan sa Police Station 4 sa follow-up operations. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Brian Morden, wala sang pulis nga ginpadala sa Cebu halin sa Negros Occidental, border sa duha ka probinsya padayon sa gihapon nga ginabantayan. Samtang sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Eden Aboso pag-issue sang student permit sang LTO o Land Transportation Office suspendido umpisa Hulyo 1 tubtob Agosto 1. Way tanay mga student permit nga makuha gali ni sa mga nagaplano nga magakuha sang inyong sining student permit umpisa buwas tubtob Agosto, dos mga kaaksyon wala sang issuance. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, PNP, ginpasiguro ang pakig-coordinate sa investigasyon sa NBI angot sa pagkapatay blasang apat ka mga soldado dito sa Sulu. Do wala gini kabato yang apat ka mga miyembro ni sang Armed Forces. Ang butang Armed Forces kung nanong ilay ang statements ini kada tulog ini. Kahapon ini natabo mga kaaksyon sang ginambo sa mga kapulisan ining mga armado. Tinaka-civilian ini sila do isa to ka major, isa ka miyembro sang Philippine Army kag duha pa ka mga kaupod sini nga mga miyembro man sang tropa militar dito sa Sulu, no? Nga kung sa din ginambos ini sang madamo nga tropa. Ti dapat investigahan ini nga kaso kung nga nagkasubong sini mga kaaksyon. Samtang balor sang napanagtag nga family food packs sang DSWD bangod sa COVID-19 pandemic naglabot sa masobra 14 bilyones ka pesos. Amo pa lang na ha, 14 billion pesos na. Hamakin mo yan. 14 billion pesos ang nagasto nila. Ay, oo. Hindi pa na tanan, hindi na talalapod tanan, kundi selected lamang. No? Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan, kag bugos nga Pilipinas. Mabatian karon dugay-dugay sa pagpangalagan sang Aksyon BBB. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. Sa mga kaaksyon tabaya Facebook Live, gina-acknowledge ta kamo, karon dugay-dugay lang mga mensahe ninyo. Ayo lang ako, karon lang dugay-dugay. No? Ipadala lang ninyo ang inyo sining mga mensahe, kag tutok lang sa balitaan ta. Kay hatagan ta karon igtalupangod ang inyo sining mga mensahe. Via Facebook Live sang Aksyon Radyo Bacolod, kag sa aton sining www.aksonradiobacolod.com.ph. Kaya tagan ta na igtalupangod karon diri sa aton sining pagpangalagan. Ayos. Sige, daligid lang mga kaaksyon na. Antes ang aton sining mga balitaan pag pungko na sa pulungkuan kag kumay palanyagahon pag matamat na timo-timo, no? Samtang nagapamati diri sa Aksyon BBB. Matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig
Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:35 na, 11:35 na mga kaaksyon. Saway pa magkatsibog dira pagtsibog na, no? Pero sa nagaluto pa, karon lang dugay-dugay. Ayos, sige. Sa imo sining nga pag-ehersisyo, hindi gid magkalipat, ha? Himuon tagid ini adlaw-adlaw nga kinanglan tagid mag-detoxify o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule, no? Kaya ang DTX 500 capsule amo ni siyang nagatinlo sang imong dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imo sining nga atay. Ini man na nagabulig panubo sa imo nga blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar, bangod sang diabetes, mag-Ditex 500 capsule na kita mga kaaksyon. Amo na nga to sinito maron kada adlaw para layo sa diabetes mga kaaksyon, no? Importante gid na subong kayang sugar ga panglakaan. Mabakal na sa mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. This time, kadtuan tang balita gikan sa News Center upod gi Aksyon na Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa kapulisano. Ginpasiguro ang pagpakiko-coordinate sa investigasyon sang NBI sa pagkapatay sang 4 ka mga soldado sa Sulu, no? Nano maning natabo sila to, misencounter niyo. Kag balor sang pagpanagtag sang family food packs sang DSWD bangod sa COVID-19 pandemic naglabot kuno sa masubra 14 bilyones pesos. Ay apaw. Sa bugos na nga pungsod Pilipinas, ha? Kag maki-update sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang kaundan sa mga balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, good morning. Yes, Aksyon Rex, mayong aga, kag sa aton man nga mga tagpalamati. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ginapasiguro sa karon sang Philippine National Police o kon PNP nga magabulig ini sa investigasyon sang National Bureau of Investigation sa pagkapatay sang 4 ka mga soldado sa checkpoint dito sa Hulusulu o kung ginatawag nila kagapon nga misencounter. Tigin pahayag ni PNP spokesman Brigadier General Bernard Banat nga bilang administrative action tanan nga imbulbado nga pulis sa insidente, partikular ang magikan sa Hulu Municipal Police Station ang restricted to quarters na. Ginmandoan naman ang Regional Director sa Police Regional Office kon Bangsamoro Administrative Region nga si Police Brigadier Jam Manuel Abu nga makiangot sa NBI. Tikadungan sila nagpalabot sang pagpakigunong man ang PNP sa pagkapatay sang 4 ka mga soldado. Una naman nga ginmando sang Department of Interior and Local Government o DILG nga disarmahan ang amo nga mga pulis nga imbulbado sa nagluntad nga misencounter. Action Rex. Kags Ito sila ka bilog nagambos to?
Hindi man to ambush. Kaya do ka misencounter mong sa checkpoint ni Tiyambal Kuno. nila, gin-check nilang salakyan. Ang primerong report to, mga armado. Gani Kuno. Amo na. I don't know. Kulang sa coordination, Aksyon Rex. Kagasta subong, I don't know sino nagkalamatay to. Ang kagap sa balita na to, wala ko dihawid, subong sa mga nagkalamatay, Aksyon Rex. Pero apat to ka mga soldado. Isa to ka major. Kibla may rangko tong isa to. Wala na ako ka-remember sa mga ngalan nila. Oo. Ti baloon ta na dugang kung ano na. Do hindi magkalaamong wala ni isang coordination nga natabo ni Aksyon Doors. Correct. Amo na gani, di ba? Kay checkpoint siya tuod, pero wala bala mausisa mayo Aksyon Rex kung sino to mga sakay. Te ibaloon pa ang dalom sining rason kung nga naglabot gid sa amo sa to. Kag sa iban pagid nga balita national, naglabot naman sa masobra 14 bilyones pesos ang balor sang bulig nga napanagtag na sang Department of Social Welfare and Development o kon DSWD sa mga pamilya nga tuman kapektado sang community quarantine bangod sang COVID-19. Sa update gikan sa DSWD tubtubla sa isang aga subong nga adlaw Hunyo 30, naglambot naman sa 1,306,493 ang mga napanagtag nga relief packs. Ini ang gikan sa nagkalain-lain nga field offices ng DSWD sa bug-o siya nga Pilipinas. Di pinakamadamo nga family food packs nga napanagtag ang sa Metro Manila nga naglabot sa masobra 248,658. Subong hambal sa nga DSWD mayara pa sa 906.62 milyones pesos nga standby funds ang DSWD kag mayara pa ini sang 927.9 milyones pesos naman nga balor sang stockpiles o kon mga goods nga yara sa ilatag sa ka mga offices Aksyon Way Rex. panalabot ang second tranche, no? Sa ilang kay mga relief distribution? packs lang mga niya Aksyon relief- Rex. Correct. Okay. Atong mga bugas to, kag mga dilatas. Mga kinarton to Aksyon Rex ang ginpanagtag ito. nila. Yes. Abi ko kung iyato sang local lang. Ha? Abi Meron ko- man local Action Rex, meron man na nagtag DSWD. Hindi ko dako, no? Gani man. Ayos. Basta nga Pilipinas Action Rex. Kag sa iban pagid nga, I'm update ko gali sa bugos nga record sining Action Rex may balita gali ha nga ang isa sa mga doktor bala Oo. nga nag-positive dito sa may Iloilo. May balita Action Rex, si ano pala niya, si Mayor, ano niya naghambal, Mayor Jerry Triñas, nga nakalagaw pa kuno dito sa Bacolod, ka nakaupod pa panyaga sa iba niya mga doktor. Kambal gani, kung matuod man ini, isa ini kapaglapas sa protocol Action Rex na ginapatuman sa karon. Di nga nakatabok sa iya. Ate kay pwede naman ligad magbiyahe mo. After sang pwede swab na. test ya bala. Okay. Oo. Di kung pag-swab ya to ya sulilo, ya nangin negative sa kag pagtabok ya diya. Positive. Kag pagbalik ya to, positive na siya ti. Way ta kay balo kung di niya nakwa, kung dito sa Iloilo o kung diri. Sa Iloilo Action Rex, kagin swab test siya mong ante siya naglalagaw di sa Bacolod. Amo to according kay Pero Mayor negative ang Triñas. iya resulta dito sa Wala Iloilo. pa result. Away pa sa Wala pa siya result. Pero Naglakat na siya. nagkalagaw na siya. Correct. Ambot kung din siya nanyaga. Wala Basta mabala. sigurado, di siya sa Aksyon Radio nagkanto. Ay, wala. Di siya Action Rex kapanyaga. Kay tapos natuluto si Jo Marie kag na sold out na ang iya nga mga food. Kining kahapon ng 30 patient, 36, 37, 38, apat ka patient kahapon ni Aksyon Doors. Ay, hindi. Isa lang kagapon na dugang Action Rex. Kaya kagapon 45. Di, ang apat ni today. Bago lang sila bago nakahatag ni. sang background. Dubali bago lang nakapagawa ang city sa Bacolod, sining nga background sang mga nag-positive Action Rex nga dugang. Dugang ni today kung... Hindi, sang ni kagapon 45 ang cases, may isa nga nadugang. Sang 4 PM kagapon yung update sang Western Visayas. Dubali late lang Action Rex ang background niya ginhatag sa patient number 36 to 46. Na late niya, dapat pagbuwa sila sang resulta. Ara dayon ang background. Kaya ara man lang ang record nila eh. Sure. Sige lang, ibaloon ta na karong Sige kay lang. Action Dale. Kag sa update lang ko sa world records ng COVID-19 Action Rex, ang record subong sa bugos nga kalibutan, naglambot na sa 10,409,000
Ang mga nagkalamatay naman diri 508,084 kag ang naka-recover 5,664,493. Sa Pilipinas as of yesterday, June 29, 2020, 36,438 na kita dire. Ang nagkalamatay, 1,255. Kag ang naka-recover, 9,956. Sa probinsya sa Negros Occidental, may 4 ka mga bag-o nga kaso nga nagresulta na subong sa 79 or 79 ka mga kaso. Kag sa Bacolod, may isa man kagapon nga subong meron na sang 46 ka mga kaso. Sa Western Visayas naman, pinaka-latest kahapon ang cases sa bugos nga Western Visayas naglambot na sa 307 sa diin 33 diri ang bag-o. 170 naman ang aktibo, 126 ang naka-recover kag nagapabilin sa 11 ang mga nagkalamatay. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Cabato na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 11:46 na mga kaaksyon. Kadasig lang sang orasan ta ba? O sige alahon ta ni kay para maka piyong-piyong kamo sa sininga udto. Kadtuan tanay balita sa patrol we have aksyon eden aboso pag para sa mga kaaksyon ta dira nga nagaplano magkuha sang student permit. Mga kaaksyon kay ti hindi ka man pwede ka rekta non-prof or professional driver's license kundi magi kagid sa student permit. May cancellation anay. Hindi man cancel, kundi gin-stop ang pag-issue sang student permit sang LTO umpisa Hulyo 1 buwas nga adlaw tubtob ini Agosto 2 mga kaaksyon. Why issue once? Pero may renewal siguro, na? Hibaloon ta we have aksyon eden aboso angot sini. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Eden Aboso sa Patrol Aksyon Eden. Action Rex, suspendido ang pag-issue sang Land Transportation Office sang student permit sa bugos nga Pilipinas umpisa sa Hulyo 1 tubtob Agosto 2. Suno kay Sir Renato Novero, ang head sang Provincial Enforcement Team sang LTO Action Rex, inibilang preparasyon sa mga magakuha sang student permit sa pagbalik sang issuance sini sa Agosto 3. Mangod nga ti ilakip na sa requirements ang certificate gika naman sa accredited nga mga driving school sang LTO kun diin nagapamatuod nga nagpaidalom sila sa 15 oras nga theoretical course. Tidugang pa, ipasa man sang driving school ang record sa system naman sang LTO agud makita nga lehitimo sini ang ilang certificate. Palayag ni Novero, una na istoryahan Action Rex nga gintunga sa 3 ka modules ang 15 oras. Kundiin magabayad sang 200 pesos per module ang maga-enroll sa driving school apang ti posible magbago pa ang rate sini Action Rex. Suno kay Novero, wala pa sa mga driving school nga nagpa-accredit sa ila samtang nagapati siya nga mayara naman sa Bacolod LTO. Palayag ni Novero, ila man i-monitor ang mga driving school sa pagpatuman sa social distancing kung mag-umpisa na ang pagpatuman man sang theoretical course. Sa Agosto 3, Action Rex, dapat dala na gid sang magkuha sang student permit ang ila certificate gikan sa driving school, ang ila PSA. Agosto 3 to? Agosto 3, Action Rex. Magkuha sila, dala na sila sang ano to? Dapat niara na sila sang certificate gikan sa driving school. Pero anong purpose nga gin-stop ni anay ang issue once out? For preparation
preparation action rec sa mga magakuha permit. So within the period from July 1 to August 2, pwede na sila kapa-enroll sa mga accredited nga driving school sang LTO para at least pagka August 3 wala na sa problema action rec. Pagbalik sang issue 1 sang LTO, kompleto na sini ang ila sini nga requirements action rec. So kung ako wala ko pa driver's license kag gusto ko magkuha student permit, amo lang ng mga dalon ko by August 3. Oh, correct action rex. Ang actually indugang malangda ang certificate gikan sa driving school. Kay sa ni balo antaya pagkuha bala action rex naton. Ang ginpangita malang yang PSA o kon NSO nga birth certificate, valid ID kag medical certificate. Subong hindi na siya action rex kompleto without sang certificate gikan sa driving school. So may driving school ginaya? Driving school lagi action rex ang 15 dapat hours magi ka gito drive? Oh, magi ka dala na do action rex ang bal ni Sir Novero. Pila na ka oras ang required sinaman? 15 hours. Okay. Ako na ang itunga nila action rex sa 3 modules. Actually, nagligad pa lang sang ginapabalo pa ni una-una gid action rex basi depende man sa driving school. Yung 15 hours tungaon nila tag 5 ka oras, 3 ka adlaw. Basta masigo siya action rex sa 15 hours kaya mo ginang kinahanglan. Nakaagi ka na? Umayo lang gani, wala ko kaagi. Kay way ka pa magtan sang bagong guidelines sang LTO, no? Correct action rex. Si August 3, amo na ni action rex ang bago. Pero diri sa Bacolod may mga guidelines na? Amo na siya action rex actually ang pagsulundad man o kon regulasyon man diri sa bahin sang LTO Bacolod sa issue once man sa student permit. Kaya actually ang suspension ni action rex sang student permit issue once bugos niya kalibutan. Pero ang may mga student permit ti renewable na iya, di ba? Ang may student permit na yadaan. Ang student permit, tapos non-prof, tapos professional. Correct. Amo na sang process na. Same process lang sila action rex. Wala niya sang driving school. Ang pag-enter lang gid sa student life. Pagkuha lang gid sang student permit. Okay, kadamo sang nagapamangkot kung ano yang may mga student permit na nga daan, hindi na pwede. Hulaton na lang na nga i-renew ninyo for non-prof. Hindi na ka mo pwede ka direkta. Kung may direkta, dati laban sa bigay rektabla professional. Tuod na sa pranggang istorya nga galusot pa na yung mga professional sa mga provinces, sao? May hupik-hupik guro Base kung may lagay, no? Lagay ng ano ni, may kuan may Maninoy may ano? Maninoy guro sila. May maninoy. Hindi na subong pwede. Amo lang ginaklaro ni Parikoy Novero, di ba? Correct. Nga siling niya August 3 dapat nga magdala kamo sa amuning nga para sa inyo sining ano magkadto sila sa LTO para magkuha dapat may ara na sila nga daan na mga certification alin sa driving school. Correct action rex. Dapat may ara na. Kahit ano tong requirements gani magkuha ka sang driver's license effective August 3 liwatabi action din. Permit, certification gikan sa driving school. Ang PSA o kon NSO nga birth certificate. Valid ID kag medical certificate. Bali apat action rex. Mo nang i-preparar gid ninyo ha kung magkuha ka mo driver's license na student pa lang na. Student permit or student driver's license. Pero pag abot pila ka bulan ning kalawigon sang student permit ni? Though 6 or 1 year ni action rex mo nga expiry sa student permit pero after a month pwede ka na yaka pa non-prof or professional. Gali ka? Correct. Timay na kay mabalaan nila.
Ining July why gid ta sang kung may mga kuha dra student permit by July, standby na lang kamo. Iamatawaton lang ninyo gawad tong kinanglanon nga ipresentar ninyo pag effect sang August 3. Actually, Action Rex, amo malang ni ang kumbaga ang effort nila subong kay without some certification yan nagligad kung hapos lang man ang requirement makakuha ka sang student permit. Subong amo lang ni ang sang una ganito pag kuha to namon kuan lang birth certificate lang kag kay balo ka mag-drive medical certificate Action Rex mo nang duway na gani medical certificate na sadto. Wala. Sa amon niya, chimpo yan. Kay isang chimpo nyo man iya, isang chimpo namon, nga sadto, kag... No, hindi lang wala pag-utang, wala sadto, kay kabalo, hindi sila karoon sa edad mo. Hindi joke lang na. Joke lang gali millennial na yan si Action Rex. Basi lang matingala, lang iban nga, silingya nga ang sa amon nga driver's license, amon ni, galing sa mga uma-umabla parte daw wala man lang gani na gina-consider mga driver's license na gag mga lisensya sang motor na daw sige man lang pa turipad nila. Basi may ara lang man sila Action Rex Huwag nating lahatin. Gani man daw ang license bla daw applicable lang magwa ka sa highway bla. Correct Action Rex. Kasi importante ginaya. Pamatian natin Action Rex si Mr. Renato Novero. Plano mag-apply sa student permit, napaliyok ko ibalo sini nga bagong regulasyon so July 1 hasta Agosto hindi ko mo anay magkadto sa LTO para mag-apply diretso sa student permit ang himuon mo sina kadto ka anay sa mga driving schools pangkot ka sa ila kung bala accredited sila sa LTO. Kung accredited sila, pa-enroll ka sa ila 15 hours nga course, theoretical course, pati driving. Kung matapos pa na ina, pwede ka nakakadto sa LTO para mag-apply student permit, pero dapat sugod na August 3. So, dalawang mo sa LTO, himo certificate of compliance or completion sa 15 hours as a theoretical course, driving school. Ang imong NSO original, kag isa ka Xerox, birth certificate or PSA, pwede na, Kag isa ka valid ID mo Xerox copy niya. Kadto ka sa LTO, apply ka na sa permit, sugod August 3, pwede na may kabato. Clear na Action Rex ang pagpahayag. Ang masakit di gali thanks gid kay Ma'am Geraldine. Ang kamahal nga driving school today is for 5 hours 2,600 Aksyon din. Abaw na. Ay dundo kun 5 hours? Oo, 5 lang kuno ka oras ni 2,600 ang sukot sang isa ka driving school diri sa ay doon kung din nga bahin basta diri lang ni sa syudad sang Bacolod sa dumuni ka mahal man. Basi namin naguro ni Ma'am Action Rex ang driving ginaya bala lesson nga ara balang may ara gid balang ginatudloan ya drive ya sa dalan. Basi amo nang namin ya kay do amo nang medyo mahal-mahal. Okay. Basi nang mahal ang driving license gid ya inang hindi ka gid kabalob la magdala. Correct. Pero ining sa LTO nga theoretical course ni tawag Action Rex. Pero din ta na makuan man makita man. Ang hambal ni Action Rex, ang sa initially ang sa nestoryahan, ang for driving school, ang 15 hours gintunga sa 3 modules which is dali lang kinautod si Aksyon din abuso. Kadamo sang nag-react diri sa aton sining online because nga kadamo man sang aspirar nga bisan paano may license mo sa pagmaniho. Student permit kagiduna mo. Amo nang pinakamabudlay, siling nga mayari good afternoon Aksyon Radio. Ano ni negosyo naman kay dapat accredited gid sa LTO sir. Ano ni man?
Ti amo na accredited gid sa LTO. Way ta kay balo ko negosyo, no? Basta ti laban-laban eh. Driver's license ginaistoryahan ta today, no? Aksyon na din. Correct, Action Rex. Basta mo na initially, subject to change pa na actually, Action Rex, ang rate gid. Pero ang 15 hours, gintunga sa 3 modules. Pero Kada module, ano 200 pala pesos. ang rate sina? Kung mag driver, ano ni magkuhan ka? Practice Theoretical. driving, kagatagan ka certificate nga nakapasar ka, ano na bala, dra ka makadto sa LTO or sa dina dampi man? Sa mga driving school, Action Rex. Sa driving school? Oo. So, ang Suktong hambal... kagid mahal to eh. Ang amo na Action Rex, ang sa 3 modules na 200 pesos. So, gitunga sa 3 ka module, 600 pesos ang 15 hours na theoretical course. 600 pesos. Correct. Amo na sang balayaran mo gid pangkabilugan. Correct, Action Rex. Ang namin tuguro ni Ma'am kay inaya driving lesson gito ya. Inang eskwela kagid iya for driving Ginatuduan sa kagid. eskwelahan gina. Correct. Pero for license daw amo na sang rate ya is 600 pesos. For certification. For Oo, certification for 15 hours. correct. Sige. At least may baluan bala nila kag kadako na gid no. Sang una, ang driver's license is only, ang student permit daw, pila lang na sang una. Subong grabe na gid no? Subong Action Rex daan, nabutang tabi, abe. Subject to change again ha, subject to change pa ng 600 pesos. Pero minimum amo na. For example, Action Rex, amo na kinanlad mo certification, 600 pesos. Ang medical certificate, subong 400. Ang kung wala ka pakakuha PSA, mga 200 or 300 pesos siguro ang Action Rex ang rate dira. So most probably preparar ka 1,000 pesos up para sa pagawad mo sang student permit. May ari pagidi kinanglan accredited sang LTO no? Correct, Action Rex. Kay ang ilang nga system, I mean ang record sang nagpa-enroll dira through online na tanan Action Rex. I-forward na nila sa LTO nga system. Paano nila mabala ng accredited ni man? Amo na Action Rex actually naghambal si Sir Novero kaina nga dito sa Kabangkalan, Himaymaylan area, wala pa sang school, driving school nga pa-accredit sila, but hopefully may ara na within these days. Kahit ma-start na, pwede na sila kapa-enroll buwas dahil nga adlaw diri sa Bacolod LT School. Okay. Ang ginambal to ni Ma'am Geraldine, diri sa Quezon City, NCR nga rate, 2.5. Ati taas gid man tuguro sila, di probinsya tadi. Parte sa pagkuha sang driver's license, tiyan mo lang nang ginadiscusan ta dre, kay kahibaluman tang kinanglanon tang driver's license mo. Di man ta magkapatuwak sang aton nga mga motor, car, kagiban pa nga huyab sa dalan kung wala kita driver's license. Importante gid na para sa ato, no? Kung may mga pagtaas ang rate nila kag panibag-ong patakaran sang LTO, part man na sang ila sining ginahimo nga pag para manginmayo lang ilang serbisyo man aksyon na din, di ba? Correct. Growth and development Action Rex. Kung parte sa pag-drive sang tananda, kung marisgo mo man lang kaugalingon mo sa pag-drive nga without license, driving without license na mo, okay man lang na, risguhan lang nimo eh. Pero importante, hindi pwede. ambot kung sino marisgo nga mag-drive nga wala sang driver's license, may ara guro eh. Pero for emergency, pwede ka. Pero kung pang normal lang na nga, pang hilikoton nga ma-drive kay mo, why ka driver's license, siguraduhon mo nga piyak bangga to may gabantay na dito nga LTO kon traffic enforcers. Kung madakpan ka, amo nang pinakadako na problema, no? Importante, driver's license, ang primero man lang na magkuha ka nga may mga, may mga
requirements sila pag-renew mo as ano ni? Ano gani? Non-prof? Non-prof or prof. Oh, ano pang mga requirements na? Why na? Wala, same lang yapon Action Rex. Kung magpa-prof ka, ang imo lang nga student license, Oo. o kang student permit mo nga hindi expired, kag ang bag-o nga medical certificate. Mo naman lang na. Tapos ang Correct. payment mo may kinalain naman na sa payment direction na din, di ba? Correct, Action Rex. So, Pag- kaya, paidalom ka naman sa exam, Action Rex, for non-prof. Pag professional, Same lang yapon. same gyapon na. Sige, why ta mahimo ni kung anong patakaran sang gobyerno ta dra lang kita anay masunod. Alright. Lain sadto, lain today. Baluman kita. O sige. Open for changes man ta, Action Rex. Oo, may driver's license ka na? Of course. Ano nga kuani mo ya? Drive Ano restriction? 1 to 3 ka kung 1 kag 2 lang, hindi ko mag-drive tracking. Kaya wait ka, 1, 2, 3 ko na Action Rex nga professional, pwede naka-drive tracking. kung 1 to 3 pwede na tracking, no? Hindi Kung lang pag ako sa- 4 ya, Ambot ko may 4 duwala man 4. may ara guro Mayara? Oo, mga ambutan ko may ara. No, 1, 2, 3 lang nga yan. Nga professional. O sige, basta importante, i-prepare lang ninyo to para sa August 3 naton nga mga kinanglanon ta. Para sa student permit naton, no? Ayos. Was, hindi na ko magkadto sa LTO, ha? Wala na issue 1 sang student permit. Ay, boss gali, no? Boss gali Yes, na. July Why na 1. issue 1 sa? Kay July na ta. Ma-stop sila na July to August 2. Correct. Ayos. Mana siya sa next. Balitalin sa patrol, ang ka-action ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa Patrol. Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:06 ang aton oras. Sa mga ka-aksyon, tadira nga naga problema gid sang baylahiran sa pagkuha sang student permit to. Diri sa probinsya is 600 to ang nabutang sa sa balayran kung magbayad ka for 15 hours nga driving lessons, mga kaaksyon, no? Parte sa iban pa nga mga balayran at ginagmay naman lang na sa LTO, no? Grabe, no? Sang una daw kagamay gid ya sang balayran. Unlike today, nga tama gid ka dako, no? Sige, basta importante nga ang issuean sang student permit buwas tubtob og Agosto, cut off anay mga kaaksyon, no? Balik ta August 3 sa issuance, pero may panibag-o nga requirements na para sa student permit, driver's license naton mga kaaksyon. Ayos, sige, standby sa dugang pang mga balita. Ibaloon ta ang report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Upod kay aksyon na Brian Morden, ini may kangtanan sa wala sang pulis nga ginpadala sa Cebu halin diri sa probinsya. Ati mayuman kay ang mga pulista di pulse lang diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kag makicheck kita sa border sa duwa ka probinsya ho, padayon sa Gyapon nga hindi makalusot ang Negros Occidental, same with Negros Oriental diri sa Occidental side, no? Yari ang kaudan sa report ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa detalye sining balita, Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Way pa? Oh, daligid lang. Kay nawagtang pa. Para na. Aksyon Brian. Aksyon Rex in palayag diri ni Police Major
Edison Garcia Jr., ang spokesperson sang NOPO, nga wala diri na buhinan ang PNP sa probinsya sang Negros Occidental kag iniblangin padala dito sa area sang Cebu. So kay Garcia, atong masobra 50 tanan ka mga personnel sang PNP halin gid dito sa probinsya sang Iloilo sa Pro 6 mismo. Gin humod in action Rex nga ang mga probinsya wala ginkuhaan para hindi lang gid mawasan or mabuhinan ini kay diri sa aton kangay sang Negros Occidental masako man di ang kapulisan sa sini nga mga tinion kag kon mabuhinan ini basi mag problema naman. O galing kiting nag-upod to sa tong masobra 50 tanan ka mga PNP halin ato sa area sa Escalante nga hepe nga si Police Major Antonio Benitez Aksyon Rex. Sagay na sagay? Sagay, Sagay, sorry. Kay si Despiglia sa Escalante. So sa Sagay area siya ginkuha, siya lang gidyang ginpadala dito Aksyon Rex. Siya lang to? Siya lang to galing ginpadala ya? Itong ginpadala bilang leader gid mismo sang platon sa 50 kabilog Action Rex. So sa dito yung ground commander may guro sining grupo nga ginpadala dito sa probinsya sang Cebu. So suno kay Garcia diri sa aton niya kompleto lang gid yapon ang mga tawo sa nambala naton nga hindi man pwede gid nga buhinan kay tekon sako ang Cebu diri sa aton luyag man sang mga opisyal nga nakatutok man ni sila sa COVID-19 man nga pandemic sumong Action Rex, no? So kay kabalog ka may may border control pa nagalibot man ang mga kapulisan sa mga barangay sa pag-secure sa inibalang no face mask gyapon kag social and physical distancing plus kagid nga may program yang Negros Occidental Provincial Police Office sa pagpanguna ni Police Colonel Romy Palge nga house to house nga visitation. So sina nga pag-action Rex medyo masako-sako man sila. Kag posible guro suno kay Garcia dito sa process siya sulusobra dito ang ila sining tao action Rex. Going to Cebu. Wala tong kasama na because no topic. Bali si Sir Benitez lang diyang pilian nga magpansin nato. Pero nga white reserve na buhinan sir. Kulang or siguro dahil para isa lang siguro na kuwan na move lang from Pier 6 kaya para wala na doon na mga movement ng tapo naman siya. Pero subong sir, why man mga information abing magdugang dito from Pro 6 again sir? From Negros? Wala tayong directive or information sila na receive. Dagdagan na ba or ano? Okay, sige. Sir, sa ano... Aba, nagsunak sa confirmation ni Garcia Angot sini. Pero hulat man sila. Kung may haragin man niya direktiba, at why man sila may mahimo action Rex kundi magpadalagin sang dugang nga tao dito sa area sang Cebu. Gin pamangkot naman liot si Garcia kiti subong adlaw katapusan nga anto sang bulan sang Hunyo nga napaidalom kita sa modified general community quarantine ng Negros. Nangon siyo kita kun ining mga borders diri labi na gid sa oriental kag occidental anong matabo. Garcia magapabilin adira gihapon kag waiting sila kun ano nga mga notisya abi kay ang Negros Oriental Action Rex ginakabig ini siya nga high risk man kay tinabilong ini siya sa Region 7 plus nga may mga nagabiyahe posible dito from Cebu to Oriental nga sitwasyon nagapabilin ining border nga ini pero hindi negidya amo na ka stricto action Rex ati ginapalayag niya diri nga kon halin ka sa Negros Oriental ati ginautihan ginasang pamangkot kuha sa mga information din makadto para masigurado gid nga mapihong nga kon wala kaya sang sintoma kon ano nga sitwasyon pwede man lang niya makasulod ka diri pero may ara sang gamay gid nga mga palamangkutanon action Rex. So ang border nga ini magapabilin tungtong sa no ina pero ang biyahe action Brian nga nagakatabok diri sa aton okay na ya? Ang mga essentials gyapon action Rex man lang essential gyapon. Kay way pagin man biyahe sang Ceres action Rex nga Dumaguete to Bacolod sini nga mga tinion. So ang mga borders aton dito sa area sang Kabankalan, area sa Hinubaan, La Carlota, pakadto sa Canlaon, kag sa San Carlos, padulong sa
Valle Hermoso, Aksyon Rex. Amo ning mga apat ka mga borders nga damo-damo gyapon yang gabantay gid nga mga kapulisan. Sige po na ang ating UCP's border control total control points. How strict ini sir? Strict to gyapon kayo? Strict to gihapon. Although, siyempre mga may na nga siguro considering that naka-modified na tayo. Pero yung pasok-papasok, hindi pa rin natin yan binibigyan ng karelaksan kay di ba considering na high risk yung neighboring natin. Province. I see. Pero wala ko man sir advice to sir no kung until when na butang na sa sir. Wala. Considering as long as we are under the community quarantine, ang PNP sarang gihapon at yung mga DCTs kasi at least to implement yung observance of the health protocols, minimum health standard. So hindi pa rin siya pull out. Okay. Sige. Action next naman ang confirmation ni Garcia Angot Sini, no? Nag-try kita bala tawag Action Rex kay Police ni Galisa Sumbongo, Police Colonel na Gilbert Guerrero ang spokesperson. Okay, bago na siya nga promoted, blamon. Oo, bago na promote ini siya. So nagpangabay kita sa iya nga mag-interview, hindi siya magpa-interview pa regarding sining nadakpan balang retired Army Service Black. Kag so sa report magapadulong diri sa Negros Occidental ining mga armas luthangan nakuha. So no kay Guerrero diri ginatagan niya kita number diri sa Malay Chief of Police nagpakigangot kita dito sa area sa Katiklan. Nagpakigangot kita dito pero gintulod man kita sining Malay COP sa CIDG Region 6 Action Rex. So may CIDG number na kita diri sa Region 6 galing kay duani ka number ang aton ginapakigangutan. Wala pa gid sang may nagasabat sa sini nga mga tinion basi karon sa gabi. Agod nga o sa hapon para nga masigurado ta kung sino may mga names man tani nakaladakpan pero kung diin balaayan pa kadto ni paano ini bala baligya o kuno nga sitwasyon sa mga armas. Taga diin sila blana kung basi mga pangayaw na dito sila kag taga Negros Occidental na sila bla? Yes, Action Rex kay dalagko nga mga lagko kag lagba ini nga mga armas ang nakuha sa ila. Kay ini sa isa ka pribado nga salakyan sa Roro ini. So na bantayan ini sang Criminal Investigation Detection Group sang sang Region 6 nga CIDG. Karon sa gabi tinguan naton nga makontak ini sila kabay pa nga makasabatman para ma-inform naton kay so suliton ta padulong sa Negros Occidental punta ni ini ang mga armas nga ini Action Rex katig na-check karon kung kompleto sa mga dokumento ini ni baligya bala ini na transport nga nagkaladakpan. Balita gikan sa Nokpo. Action Brian more than report una sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:18 na. 12:18 na mga kaaksyon pagchibog na. Saway pa magkachibog na pag-amat-amat na. No? Sige, kantuhan talang balita gikan sa Bacolod City Government Center. Naka-standby si Aksyon Dale Salazar. May kang tanan sa LTO bitaw kagiban pa liwat sini nga gin-intensify ang operasyon batok sa bike lane obstruction diri sa syudad. Kay do ang bike lane do nahimo parking area. Do mo naging kurit-kurit nga naggasto malang tada katapusan wala man gihapon mihora, no? Pero ti ara ng LTO ang bitaw kagiban pa nga mga law enforcement lantaon ta ko nanong mangin outcomes ni. Plus ang pinaka-latest nga report angot sa COVID-19 diri sa Bacolod. Kag iban pang mga balita upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Sir
Rex, balik sa aksyon sa Dalanon ang pila ka mga operatiba sa Land Transportation Office supod ang puwersa naman sa Bacolod Traffic Authority Office kag DPWH Bacolod District Engineering Office Aksyon Rex para sa wayon kag isyuan sang mga violation hining mga tag-iya sang salakyan nagaandar malakon guba pagpilak pa ka mga obstruction nga makitaan sa bike lane sang syudad sa Bacolod Aksyon Rex. Ini kasunod Aksyon Rex nga sunod diri kay Lieutenant Colonel Luisito Asibuche ang pamuno sang bitaw diri sa may syudad nga liwat Aksyon Rex nga nagbalik ini mga obstruction bala no sa aton sining mga bike lane. Kasunod nga subong yang modified general community quarantine madamo na sang mga Bacolod non kag mga tao publiko nga nag-observe Aksyon Rex ang bisikleta bilang mode of transportation pakadto sila sining ulubrahan na kun lapit man lang. Ginpahayag ni Sir Asibuche nga ang nagapanguna gid sa operation amo siya ang LTO Aksyon Rex nga sila gini nag-issue sang violation o kun ticket nila sa mga salakyan stalled vehicle o kung mga obstruction sa bike lane. Kaya nga maldi rin ni Sir Asibuche, mas prefer gid Aksyon Rex nga LTO gid manguna kay mas taas ang ila sining violation. Ikumpara sa bitaw Aksyon Rex nga 100 pesos lang kung mayara sang obstruction. Kung i-compare nato niya sa Land Transportation Office kung ma-issuean ka dira sang ticket 1,300 pesos ang imo sining pagabayaran do medyo pilo gid no ang diferensya between bitaw no kung may violation kay base ni sa ordinance sa Bacolod City ikumparar sa LTO Aksyon Rex nga medyo mahal-mahal nga nagadangat sa 1,300 pesos. Sunod rin kay Sir Asibuche lagi pa sa mga lugar nga ilagin padulungan amo ini ang area sang Barangay Bata Circumferential Road. Kagkaroon ara sila sa area sang Barangay Alihis Aksyon Rex samtang nakaschedule naman sunod siya ang ibang pang lugar nga mayara sa mga bike lane obstructions. Galing kay ginabantayan lang ng landong ni Laxondale pagtalikod na ni Lara na managyapon mga slawayon da. Correct, Aksyon Rex. Sa mga balis sa Asibuche, kabay pa nga mangin regular, no? Ang ila siling operation. Kaya dapat way na sang luy-luoy nga kuwan na kay amo managyapon ang himuon nila da. Ang balis sa Asibuche, mo na yung ginalantaw Aksyon Rex, nga mas prefer niya nga LTO nanguna, bangod 1,300 pesos ang penalidad i-compare sa ilang bitaw nga 100 pesos gid lamang kung mayara sang obstruction Aksyon Rex. Sunod siya kung 100 pesos siya pwede lang na iya pa liwat-liwat pero kung 1,000 pesos sakit-sakit na. Sakit-sakit sa bulsa Aksyon Rex kag lawig-lawig pa ang proseso dito sa LTO kung ikumparar sa bitaw. Amo nang rason ko nga ati ang ordinance sa Bacolod City do wala bala mayong naga-seryoso Aksyon Rex especially sa mga liwat-liwat na or habitual na no nga mga violations sa pila ka mga tag-iya sang salakyan nagaandar man wala o kung hindi man salakyan like mga obstruction dira mga baligya dira abi mga merchandise Aksyon Rex pag ibang pang obstruction nga makabig bala example nga kung nagabay ka hindi ka makalaway Aksyon Rex sa kinhalan mo pa magpatunga sa dalan para gid lamang makalusot. Ano yung palayag ni Lieutenant Colonel Luisito Asibuche? Sa ngayon, sir, in coordination with DPWH at saka ng Highway Patrol Group, nag-clearing muna kami anay. As per order ng higher up namin, na i-clear namin ang mga bike lane. Subong, sir, nasa may Bata area kami, papanao kami subong ng Alis Road para i-clear yung mga area. So, together din ng LTO kasi sila ang pangakal ng mga violation sa mga malakpan namin. So, tuloy-tuloy pa ng ating operation, sir, at damog din kami na dalakpan. Okay. At yun nga, ginaamat-amat man namin sila, sir. Sa ngayon, sir, ang area pa lang namin, itong Bata area, pati pagkanto, sir, operation area, subong ara na kami subong sa may Alis Road, sa may Tubangan, ng isang mall dyan sa may Mansilingan. Amo na subong, kung makita niyo, sir, binutangan namin na dyan subong ng bollard para hindi na sila makapark yan tungkol sa ginagamit silang parking area, sir. Okay. Pag LTO, sir, yung nag-issue ng violation, sir, magkano yung penalty, sir, if LTO? Dako, sa kanila, no, pinakanubo nila, sir, 1,300. As compare sa atin, kung kita yaman na po, 100 pesos lang sa city ordinance.
Aksyon Rex na batian si Sir Sibuche ang pamulo sang bitaw. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod Government Center, subong gid lamang nga ada Aksyon Rex nakapagwa no ang syudad sa Bacolod, dirang Bacolod IATF. Sining mga background kon datos sang bago nga mga COVID-19 na positive diri sa mga syudad sa Bacolod. Kung madumduman adtong Domingo nga adlaw mayara sang pulo no ka mga persona no nga nagpositive sa COVID-19 sa pulo siyam dira ang mga locally stranded individuals kag mayara Aksyon Rex sa ka OFW. At kahapon nga adlaw amo na siya may na-report man isa ka OFW nga nag-positive Aksyon Rex. Dapat hindi makibot ang publiko no nga base abi nila subong na ning adlaw nagwa kundi delay reporting lang ni Aksyon Rex angot sa background. Sining siyam ka mga locally stranded individuals kag duwa ka mga OFW sa Aksyon Rex. Kung sumahon total ang Bacolod City meron sang 46 confirmed positive cases ng COVID-19. 24 diri Aksyon Rex ang naka-recover samtang iba na padayon pa nga ginamonitor kag nagapabilin sa gihapon nga tatlo ang napatay no bangod sining virus sa bahin sang syudad sang Bacolod Aksyon Rex. Aton rin nakuhaan si Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod IATF regarding ini sa pronouncement ni Iloilo City Mayor Jerry Trenyas nga may isa ka doktor from Iloilo nga nakakadto diri sa Bacolod City nagpanyaga upod man ang mga fellow doctors ni Aksyon Rex. So sabayan diri sang CHO ginpahayag diri ni Dr. Grace Tan nga dapat dito Aksyon Rex ang Iloilo amo ni siya ang manguna sa contact tracing kagang CHO diriti willing man nga mag-assist Aksyon Rex kay suno kay Dr. Tan. Dapat ang doktor nga nag-positive siya na mismo ang maka-identify kung sino ang iya sining nga na-encounter o kung na-close contact diri sa mga syudad sa Bacolod para at least mapaydalo man sa nagakaigo nga proseso. Ara na gid man na sa sitwasyon nga mo ni kundi coordinate na lang kung under investigation para mahaboy gyapon sang Iloilo diri sa Bacolod para ma-check man mga tao diyo nga na close contact yabla. Aksyon Rex. Pero so far, suno kay Dr. Tan, wala pa sang official nga communication or pagpakigangot ang Iloilo City Health Office diri sa may Bacolod City Health Office Aksyon Rex. Pagsuno siya kung contact tracing ang tagabasihan kung sino dira nag-positive sa COVID-19, siya din lang na mismo ang makahatag sang information Aksyon Rex kung sino ang mga doktor nga iyaman nakasalamuha or na-encounter diri sa may syudad sang Bacolod. Mga update o inagikan sa Bacolod City Government sa ang ka-aksyon nyo. Aksyon Dale Salazar, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:27 ang aton oras. Sa mga ka-aksyon ta, pag-relax sanay. Hangaw-hangaw anay, no? Samtang nga nagpungko, nagpamati diri sa aton sining nga pagpangalagad, pagro ehersisyo gamay, no? Kag tumar gilayon sang Santon Plus Herbal Capsule. Kaya ang Santon Plus Herbal Capsule, amo ni siyang nagatunaw sa mga bukol-bukol sa kalawasan ta. Hubag, kung kay isang hubag ni, amo maning kung mo magka-problema sa ato ni kayong lawas, ang cyst, tumor, goiter, kag iban pa, no? Dapat hindi pagproblemahon nato. Tungod may Santon Plus Herbal Capsule, tumar kagid adlaw-adlaw sini 1 or 2 capsules ang imo sini nga tumaron, no? Makasiling ka nang wala ka nang hahanapin pa, no? Santon Plus Herbal Capsule, mabakal ninyo ina sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Kag Malakay Finance Corporation, basi nagakinahanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation, yara lang sa Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka mo katawag sa 433-4309 or 433-4307.
May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation. No? Dara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka mo katawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Sige, manlod tanay, manlod mga kaaksyon sa mga obligasyon ta sa sining pagpangalagad ta sa sining adlaw. Sang Martes, katapusan nga adlaw sa bulan sang Hunyo, ti buwas July na kita, no? Paring ala na balis kag si Josing Topaso, ga monitor sa sining udto, no? And kay Rico Wood, ano siya ni Victor Wood? Ga-monitor si Rico Wood. Ay, perti. Thank you so much, Gid. Rico Wood. Linya mo na iya ang maayo nga aksyon sang LTO. Ay, perti. Paring Romo, pasaporte. Dara sa area sang barangay 17 bla. May lang nga pag-monitor, no? Good PM lang kay Merna Onopre Cloud. Good afternoon, Action Rex. Monitor lang kami di sa dini Barry Cloud kag ni Mama Linda Cloud. Ayos, Cloud ni kun Cloud, no? Oh, sige. Jo Marie Formentera kag Jenny Perez. Happy birthday John Bert Perez sa Binalbagan. Ayos. Paring Aldrin Limaco ho. Toto Aldrin, may lang nga pag-monitor. Toto Aldrin Limaco kay Mrs. Yadira sa Ninas Rose sa shopping, no? Sir Pablito Benedicto, may lang nga pag-monitor. Kay Carmen Estrella Bravo, may lang nga pag-monitor. Carmen Estrella Bravo. Kay Merna Onofre Cloud, good PM lang, no? May lang nga pag-monitor sa kay Merna Onofre Cloud. Kay Sir Edwin Pinida, may lang nga pag-monitor Sir Edwin Pinida, no? Thank you so much, Gid. Ayos, kay Gian Resisio, may lang nga pag-monitor Gian Resisio, kayo si Alan Brasa, kay Jane Elio, may lang nga pag-monitor Jane, kag Elio family, labi na gid kay Nanay Isang sang La Carlota. Thank you so much, Jane. Kay JP Tadina, may lang nga pag-monitor dra sa San Enrique. Greet lang si Jack Rimata to dingdong magbanwa kag tanining salamat gid Action Rex. Ayos. Thank you so much gid JP Tadina. And Dennis Tuhaw Sasi. May lang nga pag-monitor Dennis Tuhaw Sasi. Kay Sugar Spices Alba Honeybee, damo patakaran kay dako ang ginapanghatag sa sap mo ginaawayan pa. Oh. Sige Sugar, thank you gid sa mensahe, no? And Nelda Bilyote Olarte, may lang nga pag-monitor sa Bahrain. Ayos. Leonela Tarosan, may lang nga pag-monitor Leonela Tarosan. And sakay Ron Serdivilla, may lang nga pag-monitor Action Rex, dagdag ideya naman na para makamani naman amo na iyang Pinoy magaling sa lahat. Ambala pa. Seron Serdivilla. Thank you so much, Gid, Seron. No? Kay Geraldine Santillana, may lang nga pag-monitora. Ariel Kabatak, good PM lang. No? Okay. Kay Jocelyn Asibita Ulak, no? May lang nga pag-monitor. Juliana Montilla, daw-gadugang lang pabalayran, wala gid ganubo ang license piya. Gani man. Sige lang Paring Kinalon Sagay, may lang nga pag-monitor. Dako di, may lang nga pag-monitor, no? Si Dako di. Ayos. Kay Christian Roa, may lang nga pag-monitor, no? Kay Dennis Richard Tibor Roma,
May lang pag-monitor sa Roma family sa San Enrique. Kagreet siya lang si Vice President Rijan Tan Villalon sang barangay Purisima, Manapla. Ay, pertimayo maning duwa, no? Ernesto Paul Parinio, may lang pag-monitor. Lingyama yung udto Aksyon Rex, another manipulation para pang warta, para pang money. Ay, perti ha. Paano kung may salakyan ka nga imo? Hay, abi ko marino lang ginakwartahan sang training centers karon pati drivers naman tagpila ang itlog o kon lagay-lagay. Gani man. Way tagaling choice eh. Kung gusto ta magkuha sang driver's license, mapilitan kita nga magkuha sina, no? Pero hasta lang ta sa klumuron sini. Ang masakit rin kay kadlag ko sang balayran, kadalag ko, no? Ayos, sige, dagang salamat gid Sir Ernesto Paul Parinio kay Nile Jera Regala, no? May lang pag-monitor. Birthday ni Aksyon Percival. Ara na buwasa ang aton sining nga mga out-of-town reporters. Matira na sila sa mga balita nila, buwas. July 1. Ay, birthday birthday agali July 3 ni Aksyon Percival Villamor. Advance happy birthday, Persa. Okay, Julian Montoya, may lang pag-monitor kay Judith Calves Pampusa, may lang pag-pamati man kay Rodora Syoko, kay Miss Shason, may lang pag-monitor kay Ging Alib, good PM lang, no? O, sige, ayos. Daligid lang kay mga tagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo mga kaaksyon sa dugang sining mga balita. Gikan sa Kapitolyo, we have Aksyon Denaboso kag sa BCPO Aksyon Eric Magbanwa. Initanan mabatian sa aton sining nga pagpanumbalik diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang mga kaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio!
Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:43. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:45 na, 12:45 na, kadasig lang sang oras santo, no? May lang pag-monitor dira samtang nag-maniho sang iyang car. May lang pag-maniho da bro, si Kurt John de la Cruz. May lang pag-monitor kag kay Nonoy. Salamat gid pare ko, paring Nonoy Espina. Thank you so much gid. Ayos, kakaronan ko lang na pare ko ang ginpadala mo nga mensahe. Ayos, sige. Kantuan ta na yung balita ni Aksyon Eden Abuso, kaya naka-standby si Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo. Hibaloon tayo, di may kang tanan sa pagpadala sa mga doctors gikan sa Region 6 o nga tuyo i-augment dito sa Region 7 para sa away kontra COVID-19 na temporaryo nga ginhold kagiban pa nga mga reports gikan sa Kapitolyo Provincial. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex, temporaryo nga ginhold ang deployment sang 39 ka mga doktor gikan sa Region 6 nga tuyo i-augment sa syudad sang Cebu para sa away kontra COVID-19 bangod ila pa gina-address ang concern man sa mga ipadala nga mga doktor. Tisunog kay Dr. Renelyn Reyes, head sang Public Health Program Development Cluster sa DOH Region 6. Sa 39 Action Rex, 25 ang gikan sa Doctors to Barrios, kag 14 naman sa Post-Residency Development Program. Dugang pa, wala na nila ginlakip ang iban, bangod nga nayara sa mga doktor nga nagabusong, kag may mga comorbidities, kag wala sang relyebo, kundiin sila na destino. Ginpahayag ba ni Reyes nga ginpabutyag sa iban nga doktor ang ila sinikahadlok bago naibaluan nga sa karon ang Cebu ang ginakabig bilang bag-o nga sentro sang pandemic. Naibaluan man na siyang Rex tungaon sila kung tani sa 4 ka batch kag natalana nga magbiyahe pa Cebu ang una nga batch kahapon nga adlaw Hunyo 29 kundiin sila ang magabulig sa away kontra COVID-19 sa mga frontliners sa syudad ng Cebu sa sulod naman sang 2 ka semana. Matapos ang pagserbisyo Action Rex ang una nga batch, paidalom ini sila sa RT-PCR testing kag quarantine agud masiguro nga hilway sila sa virus bag-o magpauli diri sa Region 6 naman. Pag busla naman Action Rex ang another batch basta hasta maubos ang 4th batch. Pero karon nga adlaw may baluan kon ano ang mga desisyon sa DOH Region 6 angot sa siniman nga memorandum. Sa 39 ka mga doktor, 7 diri ang gika naman sa Negros Occidental. Pamatian naton si Dr. Renelyn Reyes. Plan natin ang i-deploy. So, ang iba ni nga doctors under the DTB wala naton ma-deploy kay tungod sa nga reasons nga ang iban sa ila pregnant kag may mga comorbidities ni sila, so such as hypertension, may mga heart problem, mga asthmatic, so amo na gin pangkuha na naton nga wala naton na include. Others are atugit ang wala gipla sa mga medical doctors, mga wala municipal health officers nga mga areas
So wala man na naton wala man na naton gin pull out. And those nga may areas nga may masakit ang ila nga mga municipal health officers, wala man na naton gin pull out. And those also nga ang gin pangayo gid sa Bacolod City nga isa nga mag-movement sa mga medical officers nila, wala man na naton gin pull out ang sa Bacolod City. So, a total of 25 lang ang na-identify nga doctors under DDTB ang for deployment. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Aksyon, Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ang pinaka-latest blatong hambal ni Mayor Jerry Trinias nga isa sa mga doctors nagkadto padri sa Bacolod kag nakahalubilo sa iban pa nga mga kasimaryo ya diri sa Bacolod. Ang pinaka-latest subong nga nagpangayo pasensya si Mayor Jerry Trinias nga wrong information dito ang nabato niya, no? So hindi matuod nga ang doktor nagkadto pa diri sa Bacolod nagpakihalubilo pa. So amo nang latest subong, no? Si Mayor Jerry Trinias ang Iloilo nagpangayo pasensya nga wala makapadulong sa Iloilo, diri sa Bacolod ang amo nga doktor nga nag-positive sa COVID-19. Amo na mga kaaksyon ang pinaka-latest subong, no? Pero ang manami dire ariho ang pinaka-bag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, ang Evergreen Herbal Capsule, no? Nagabulig ini limpyo, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining nga lawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Nagabulig panubos ang mga taas nga mga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, creatinine, kag madamo pa, no? Nagadugang man sang supply sa mga kakulang sang vitamins kag minerals sa aton sining lawas. Makabulig sa constipation, ini gintingob nga puwersa sang pito. Ang pito ni amuning turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C, no? Equality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Ang Evergreen Herbal Capsule, aprobado sa FDA, Food and Drugs Administration, mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika malapit sa inyo sa nga lugar. Magtumar lang sang adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Para sa dugang kasayuran, mag-text or mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-1264595. Kag sarang mabakal ini diri sa Bacolod, ang Evergreen Herbal Capsule ara sa Eden Pharmacy sa Central Market, Parmasya Juarez sa Rizal Street, Parmasya Idcar sa Lacson Street, no? Parmasya Edcaro niguro. Lacson Street, Bacolod City. GDN Pharmacy sa Barangay Bata, sa Bago, Alfie Pharmacy, kag Parmasya Bago, no? Kag sa Surgeon Pharmacy. Sa Butika Sandria sa Hinigaran sa Kawayan, aradra, no? Sa Butika Sandria sa Kawayan, kag sa Dangkalan Ilog, aradra sa Dangkalan Drug Store. Evergreen Herbal Capsule, mga kaaksyon. Kadtuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, mga kaaksyon. May lang pag-monitor sa anong siya, pre? Sige. Dali lang ayos. Sige, pakarunan ko na yan ay pareha. Kaya rin si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office nga balita. Ini may kang tanano sa isa sa apat nga nagbuno kag nagkastigo sa PUG driver na dakpan sang Police Station 4 sa follow-up operations.
Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Alright, Aksyon Rex. Alright ba? Well, it's good to note. Good to note, ha? Good to note? Oh, yes. Okay. It's good to note that coming is tupa. Okay. Okay, alright. Ayun, di porma. Grabing tirada mo, subong. May lang nga pag-monitor na kay Kapchad kag kay Kagawad Jofred, ah. Oh, yes. Gamonitor sila, no? Gamonitor sila, no? Good to note, Aksyon Rex, no? Oh, good to note. Do matumba man si Sil earlier sa iyaplong kuwaan, di ba? Well, gabi para na siya actually nakakot nga script ko. Dala na ni sa katuyo ya guro. Siguro sa bunguro ga lupad na siguro. Alaban eh. Sa katuyo, no? Kung kisa ga saylo da sa sapyak nga conference room kag mag-sandiay kadali. Okay na Sir Elry, mag-piyong-piyong ka pero magragi ang IPA, pre-gadigad ka Ayun, kita. di porma. Naglain pa. Teka, budlay kung magaging IPM mo. Okay, hindi pakita sa Aksyon Elry, no? Ga pangakwat pa mas lagi yapon basura. Boss ko na basura pas lang nga ginakwat. Labay ko gabi sa overpass na bala sa may magsaysay. Aksyon Rex sa may overpass na flyover. Sa magsaysay po, arami mo na lapta naman basura sa nga dalan to, nag-awas naman guro. Ay, no man nga, nag-awas guro. Ay, galing. Okay, mo na pala lang karga. Gusto bala ng pawas-awas bala, no? Budlay na kayo kalawikis dalan. Sobra bala nga karga. O gani man, kaya makarga, nasustuhan na bala. Saktuhan lang, hindi lang magalawas bala tanan. Kaya kung magalalawas na, wigit mangyapon, di mapag sa pakon ninyo kung magkalawigit ang karga. Gani man, may kung kwarta na wigit, kita mo maagaw na ba? Laban, bisan din na hindi pagbalikon kun. Porma. Ay, si Parinono, kaya kamusta? Ang butang daw ay man sa nagpabatsyag ani. Kaya daw birthday yan nagligad to daw ay man sa nagpabatsyag din. Birthday to rin pa rin. Abi ko yato ni Kumarita. Hindi yato ya. Yato ni Parinono birthday? Bawag ka pa batsyag sa Parinono ba? Why, TBC sa guro. Puro pa batsyag ka man pre, bunano ka man imo yung puro batsyag ka man para wat sa gani mag-greet eh. Oo, gani. Nakita ko na lang sa Facebook sang iyadutan. Ulihin na lang. Daw sa ulog sang birthday. Grabe sa Parinono, no? Nga? Ang birthday ko rin mo daman man ka sa kapasayan eh. Ayun, di porma. Sa Parinono, alaban din kayang kasag subong kuha na sang aligiya, perting aligiya. Ambot ko sa kay Kagawad Jofred kagay Kapchat ko may kasakto sa Castellana. Why na to ya mga kuang guro, mga manok ng mga Bisaya. Wow, tiara mga kita. halong. Ayun, di porma. Haluan. Tingay mga bukid-bukid. Mga bukid-bukid na mga manok na ito, mga endangered na species na ya. Amo na ya, kung why kuhaan ka dito sa zoo nga lapit lang sa iya. Sa zoo, sa zoo? Oo, kay lapit lang na itong zoo sa iya lugar. Oo. Kung gusto mo, may damo to mga endangered species. Oo. May kasag ko no po sa ni Kagawad Jofred. May ano? May kasag ko no sa kabukiran. Ano yung kasag yung kumong? Mga kontrolin, basing ang ginamit niya ng kasag, basing ang blang kalampay. Gani, kalampay. Kalampay, masibira da. Bisan mo na kalampay, basta may kalimpong Ayun, di porma. Bisa may kalampay ko may P gani Ako na importante, no? May P. Anong P? Papa. Ayun, di porma. Do hindi wow. Ayo, pag yum-yum kamo na silingot to kay kabudlay. Ano to boss ba MGCQ man tagyapon? Ati way pa mabalan niyo. Oo, ang Travis ko MGCQ man gyapon ay. Way man mabalan kay way pa pronouncement ko na matabugwas. No, ati basi ko ni maintain ang MGCQ Ati maintain lang hasta sa July 15.
15 na. Oo, kay kabudlay kung mag-GCQ ta mag-MCQ. ECQ mo kabudlay. Budlay na kung yung normal na tadayon, bla. Balik kita sa kwan. Sa zero. Sa zero? Ay, oo. Si... Budlay. Pabalalang sabi... sino ning pabalon to ni man? Basi Parinuno na, basi pabalon ka lang, sugurado mo to sa secret. Hindi kay pare John Solinap, kay pare John Solinap ning mensahe yun, di ko maintindihan, pre. Ano ko no? Klaro, bi, pre, kay... Klaro, pre na. Pabalon ko no lang sabi, please. Dugay pa gani ang Disyembre, pabalon mo na kami. Sinagtalang niya blang dugay pa gani, Disyembre ka pare John Solinap, buwas gani, Hulyo pa lang pare John. Oo, di ba dali ba? Di ba dali ba? Dali-dali nga galawas na daw. Ayo di purma. Siya ni Mangayo, pre, si Baby Esporo. Anong pangayoon niya ni Man? Ay, ba sila naguro si Baby Esporo taga na Carlota na. O, ti San Roberto G. Cuenca Farm. Amo na sa ngambalya mo, ti hindi ko maklaro, pre. Liog lang ta text liwat, pre. Basi kulkulaan mo na, Rex. Ha? Basi kulwaon mo na. Kulwaon nga? Tubo. Ayo di purma. Hindi amo. Kaya na sa mga klingka, tapos tubo na to. Basi pangos ka to kung manapas ka to tubo. Basi kung... Ang panapusulingon ni Parejon, kaya ti, wala masang kasagkag pasayan sa Parinuno mo. Ti, ang kwan niya? Nya ti, ari na ni Parejon, tubo, di ba? Pabo. Ayo di purma. Sa Disyembre lang na, pre, parang dako-dako naman. Oo, gani, may maturo tampok ng pabo mo Disyembre, pre. Di na ganay, subong kito medyo, July pa man ang buwaso. Siling ni Kagawad, Jofred, siling yang P. Pala. Ayo di purma. Kalayo man to. Sige gani man. Ti, kung dalon mo kami to, Kagawad, Kagkap, Jofred, ti, okay lang. Oo, abang sa Palawan, namin di nawagi ganing Palawan? Dili sa may Mambulok. Ayo di purma. Sa Mambulok, lapit sa Banago? Lapos Banago na. Ano ka ba di? Hindi ka katultol sa Palawan. Ay, perte. Si Iliterio Parcon dayon, siling niya. Ano ni? Pamasyar ka mo din nga duwa ni Aksyon Eric, mapapisik ta manok. Uy, karamit na. Ba, papisik, the best na. Ay, sunod mo sa kawayan, ba? Kung lapit-lapit lang, may lapit-lapit problema. lang, may problema na mga kanto kami na ni Aksyon Rex. Uy, kaso ma-coffee, tada mga kadali. Papisik 2 oras, 3 oras, guro. Manok na guro ka bisaya, kag ginapapungko sa asin. Oo, amo nang papisik mo, mayara man ako kaysa nga papisik nga papungkuon mo sa kalaha. At niya pinirito. Ayo di purma. Siling ko gidaw. Pinirito rin mo, hindi mo mapisik. Ibo niya mapisik sa kulo. Niya kung na butang ang manok may puno sa asin. Papungko sa asin. Ang the best na. Mga pagkaon niya nga mga namit. Yan mo na ng the best, Aksyon Rex. Gani? Mga papisik yan. Namin na. Sa Purok Santo Niño lang gali si Iliterio. Santo Niño dala sa Banago ba? Sa Banago? Oo. Lapit man lang Sige kung may time May mga time, Mr. Iliterio Oo Makatopid ni Aksyon Rex, no? Di pa po pwede na mag-convert? Ma-convert? Abi ko makahambal? Ma-convert sa? Si Tusi. Ayo di purma. Malango daw ang converts din ko. Laing ginimot sa singganon mo si Tusi gali yan. Si Tusi na lang nabi ang manok. Sige lang kay... Sasin? Lang taon ta kung makasni kung hindi. Ayo di purma. Ay, do hindi amo. Kay Bia Jonathan, may lang pag-monitor, no? Ba, Bia Jonathan, may yung aponesin mo. Apat ni ka nagbuno na eh. Ano ning apat ka nagbuno? Diyan ay ka kayo nag-kundi pa rin nag-texto? Ay, aras pa rin no? Nag-texto pa rin sa akon diyo. Oo. Nya, wala gid handa, pre, ahaw litson lang, baw. Litson lang ang iyag ni pre preparar. Ahaw mo lang, pre, Basi dagko guro pre kwan, dagko guro balod Aksyon Rex sa kawayan, kito wala sipos pa rin galing. Kasi sipos siguro para na sa ato niya, preparar yan, no? Tiyoy. Pre, birana. Ayo di purma. May paaman pa ba? Hindi na pagulat pre.
Damo din mga kinay si Parinuno kadto sa Bacolod. Pilagi na padala ni Parinuno. Uwa. Malaban eh. Perminisa nagapabakulo ding mga menya. Mga menya nga sugo na ng mga menya. Mga nami sa mga kuwanda sipos sa kawayan eh. Uwa. Mga dlagko na mga tambok, no? Laban eh. Pre, pila na pre. Ano pa? Ayo di purma. Sige ah. Sige ha. Apat ka mga nagbuno na yan. Ari na. Ano na? Ari na isa. Abi ko kung nawara na. Abi ko kung nara na. Ari nang isa. Natakpa na isa sa apat nga ginatutlo mo na yung nagpuli buno, kaga nagpuli kastigo sa PO driver nga ginbuno dira sa area sa Bilimonte. Actually, ning apat ni ka mga suspect, mga driver man ni Aksyon sa POJ man, ang natakpan diri nga isa sa apat mo ni San Antonio Marinduque, 39 anyos, tumantok ni sa barangay sa Lamangka, Banwasan Toboso, tisiling ni Police Corporal Erhex Braniltan, ang case investigator sa Police Station number 4 nga sa ina nga pag-follow up Axolex na tigayin nila nga madakpan ini si Marinduque nga nagabiyahe man sa salakyan kag positibo nga gintudlo sa nga testigo nga isya siya sa mga nagbuno sa kay Jo Marie Discarten nga pamuluyo sa Canlaon Street Barangay Villamonte. Nasano sa kay Police Corporal Erhex Braniltan sa Police Station number 4 nga daw may ari diri wala pag-insindihan ay kag daw lansihan na sa droga ang isa sa mga motibo ang ginalantaw ni Police Corporal Tan sang sini nga kaso ti si Antonio Marinduque ara karon daw sa may Police Station number 4 custodial facilities kag ginapreparar na ang kaso nga frustrated murder batok sa kay Marinduque kag sa tatlo pag iniya kag mga kompaneng karon gina-establish pa ang ila sini matutuod nga mga ngalan kati mga alias mga kini ang nakuha pa lang so far ni Police Corporal Tan. Yari sa interview sa Aksyon Radio. Sa initial pero na ko niya no basi sa duga basi ko lang trana i items sila ang week naman kapangulan tro sa area na sir pang into sa mga driver man niya mo lang nila daw to motibo tiga mo start ang driver sir buhi pa ne recover to sir na buhi na to subong na kay operahan sa ang yan na taga dire pa sa amon tupad sa station lang ang saka driver takpan nyo sir aron sa mo sa prisuhan subong sa amon sa station 4 di nyo siya natakpan sir kag gano'ng isa pagdakop nyo gabi ay pa sa JP pero positively identify sa amon na witness sa amon follow up nga investigation muna prosot lang ang mga kapdanan niya wala nyo pa na identify wala siya kapanugid yung panugid naman ang ngalan sir ngalan lang pero wala pa pilido pero kinakuhaan rin namon detalye sa touch mo git doa ka Ruel kag isa ka si Reject pero ang isa ni drive lang niya wise lang niya participation git nabunan gilagas pagin nila no ang nakuha ko nga impormasyon sir kung kuning biktima ginhandos nila kaysa na igo nagdagan tapos kinlaot nila nga tatlo dito nila ginbuno gid sa tubangan na ka triangle kaya ang una nga paghandos nila dala nga tabo sa may tiyanggi bala sa bukla kaya andoks bala may karinderiya dabla sa may squatter bala nakadasma ning biktima muna na labot nila yung pulihan pag nila muna sa initial ka nga investigation nga nagagawa gapungko iglay primerong biktima glaya sa tricycle sa nakakita anong ginamit nga armas sir kutsilyo pero wala pa man may na-recover nga armas pa check ko pa to subong sir kay pagganto ko gina hindi ko pa sudlon sa ospital subong na recover sa kuno operahan sa kuno basurian sa kuno nga bala niya nanay bala sa mga nakakita sir damo ang bagbuno siya kaya pila sa kuno bunon Aksyon Rex si Police Corporal Erhex Braniltan ang case investigator sa Police Station number 4 ang sa pagbuno kay Jo Marie Discarten nga isa sa apat nadakpan mo ni si Antonio Marinduque. Mayong hapon da sa kay nung email kay manang ni Lida Lopez. Okay, may hapon sa imo da sir. Okay, manong email kay manang ni Lida Lopez. Kay kuan pagid kay ano na? Kay kagawad kagawad Peter may noble. Kagawad Peter. May noble ka pamatik sa subong kag si kuan pa si Doc Ramil Oy, no? Surut po ko tani ito na. Salamat kay Doc, no? Sang another 2 by 2 by 2. Sige, tisa no na? Apuas Okay Sige, report ka sa Bacolod City Police Office. Oras sa balita na sa Aksyon, Eric report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, no? May lang pag-monitor kay Lani Tolentino. Thank you so much, Lani. Kay Madam Lunila Tarosan. Linya, gautoy-utoy sa kadlaw ba. Kay Remark Lamayo, may lang pag-monitor. Watching live from Manila habang nagda-drive. Halong lang. Parikoy, Remark Lamayo, no? Kay Merly Dolido Magallanes, pwerdeng rakhakyaw. May lang pag-monitor kay Iliterio Parcon Dayon, no? Dara sa Purok Santo Niño, no? Kay Bia Jonathan and Kagawad Imbong Jocampo, kay Mary Toon, no? May lang pag-monitor Mary Toon. Win ang DSWD mga tagsap alihis. Ginakwan pa, ginadrawing, ginaplastar pa Mary Toon, no? Oscar Vito, may lang pag-monitor Oscar Vito, kagatamyaw lang sa Manville Subdivision. Ayos, thank you so much. Gid kag Butchi Season, ga-monitor from Gan Subdivision La Carlota, no? And kay Jose Erson Lapinig Honio, may lang pag-monitor sa Stonehaven Granada, no? Sa Stonehaven Granada, no? Jose Erson Lapinig Honio. Kay Salvador Casaneda, may lang pag-monitor kag sa batch 70 sang Bacolod City High School, no? From General Trias, Cavite. Kay Imi Esmeralda Dolido, may lang pag-monitor kag sa kay tatay niya Elias Dolido, no? Kay paring Rowella Nawan si Romaga monitor man gapanghimos diri sa Jocelyn Dress Chicken Libertad. Okay, sige pare koy, no? Paring Rowella Nawan si Roma. Okay, kay Dilaos dira sa Kingtown Victorias. Kay Jane Rose Paguntalan ga monitor sa Sipalay. Jane Rose Paguntalan, kay Imi Esmeralda Dolido, kay Aludja Malich dira sa Sumag. Good PM lang, no? Kay Liberty Binitin Ubaldo. Greet ko lang migaya nga si Marian Praba sa tuoy himamaylan kag kay Tuto Swansing sa Mansilingan. Ayos, thank you so much. Madam Virginia Antonio Olpenda, dira sa Silin Homes, Barangay Estefania, no? Ayos, thank you so much, Madam. Salamat, gid, Madam Virginia San Antonio Olpenda. Ayos, sige. Ayos, sige. Kag ang iba naman, pakarunan, tana, dugay-dugay, mga kaaksyon. Dali, gid lang, ha? Kay matagtanay pila ka mga commercials. Balik lang ta, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay non-acidic, kaya pwede ka magkape unlimited. Nakakape ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, and be healthy. Drink Dr. Alfred's. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagdudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig,
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 18 na nga oras, 1:18 na mga kaaksyon. Alang-alang na ta sa tiyempo ho. O sige, standby na mga kaaksyon kay isunod na sa dilig lamang madugay. Ang inyo sining programang ginahulat-hulat with Aksyon Wilma Sugaton, ang This Is My Life. Salamat sigid mga kaaksyon sa inyo sining pagpakigupod. Kita-kits kita buwas from 11 to 1 o'clock diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa kinanda nako ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. That's the way of a clown. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.